publiko. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:14. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may aga bilogamahin sang Western Visayas. Domingo kitang adlaw, welcome once again sa aton yung pagpangalagad diri sa Kapehan sa Aksyon. Upod sa inyo lagad, Aksyon Boy Duran. Kaya aton sininga pagpangalagad, mga ka-aksyon na dulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Available ini sa tatlo ka variant. Ang light, strong, kag sugar-free. Ining sugar-free iya nagagamit sa natural sweetener ng stevia. Wala ni siya nagapasaka sa aton nga blood sugar. Gani nga bisan may diabetes ka, pwede kagid sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen kon sa Dr. Alfred's Green Coffee nga sugar-free nga variants. Kag ang Dr. Alfred's Green Coffee nagabulig ni sa boost sa aton nga memory. Tinlo pa sa aton colon o kung tinail, ikaw kita sa colon cancer. Kag kadamo pa sa iban nga mga health benefits, makuha naton sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga mga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kaysa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Kag isa pang na-recommendar natin sa inyo, ang Dr. Alfred's Black Coffee. Abi ninyo, Black Coffee gali puwerte. Kadamo gali ini sang mga benepisyo sa aton ika ang lawas. Nagapanubulig ni sa pagpanubo sang risgo. Nga matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Panubo man sang risgo, matapikan kita diabetes. Nagatinlo sa aton colon o kung tinae. Nami pa ni siya sa aton nga atay. Kag kung Black Coffee, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Amo ni aton ni-recommendar sa inyo. Amo ni siyang ka black sugar o kung black coffee nga may mangosteen. Wala na sang iban nga black coffee nga may mangosteen, pure mangosteen. Amo ni siya ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. So sa Dr. Alfred's Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Sa liwat may aga, sa atong sining mga kaaksyon, sa mga adlaw Domingo, dason pa si Mana ang Father's Day, no? Dason pa si Mana ang gali ang Father's Day. Abi ko subong na June 14 pa lang subong. So sa June 21 gali ang aton sininga pagsaulog ya sang Father's Day. Adlaw sang mga tatay, adlaw sang mga daddy, papa, kung ano pa na panawag mo sa imo nga amay, no? So anyway, karon nga adlaw mga kaaksyon, Hunyo 14. Dali na lang ang pagbukas sang klase which is scheduled by DepEd on August 24. Ang isa naton subong ang aton mga ginikanan subong do kadamo sa nagalibog sang ulo, especially ining ginatawag naton balang siguro I don't know sa DepEd gito blended learning ni ang ginaduso sang DepEd, no? So sa aton subong bisita karon nga adlaw Domingo sa aton nga Kapehan sa Aksyon, we have with us the Division Schools Superintendent sang siyudad sang Bacolod, si Dr. Gladys Sales, Ameline Sales, no? Dr. Gladys Ameline Sales sang Division of Bacolod City, no? Division Superintendent naton para nga makaistorya kita at least sa aton dira mga ginikanan, siguro aton iniintindihon, no? Kag tunan sang maayo kung ano ini ang mga guidelines nga ginapagawa sang DepEd angot sa sining palaabuton nga pagbukas sang klase Agosto 24. But we have with us on the line si Dr. Sales sang Division of Bacolod City. Good morning and welcome sa Kapehan sa Aksyon. Din ko ba kuan? Si Dr. Sales, ara na? Okay. Tiding ko, okay na tali? Why na ko di sang action and rin, no? Dali lang kay
ara na sa ginapakikagutan. So, balo ka mo mga kaksyon, no? Ara pa kita isa sang problema sa aton sini nga mga daw nagwa pag ni isa ka problema, another problem. Inungin pagwa ba lang ni Secretary Leonor Briones nga may ara sang specification sa mga gadgets nga gamiton sa sining online education naton, no? So, tanaw naton ni Kuna. Kung anong maistoryahan naton diri with Dr. Sales sa DepEd Bacolod. Doc, good morning and welcome diri sa Kapehan sa Aksyon. Ngayong Aksyon, boy. Welcome no, Doc. Kag this is the first time siguro yan ang mga istoryahan na kita ya, ma'am, no? Sa actually, nabatian ta na ka sa pila ka interview diri sa mga kopdanan na kung diri sa Aksyon Radio. Amo lang ni siguro, subong sini, kumusta ang enrollment naton diri sa siyudad sang Bacolod, ma'am? Okay, very good. Mayon na siya nga pamangkot, Aksyon Boy. Actually, nag-start kita sa aton nga enrollment halin sang June 1, no, as na sang Friday. Kag ginhimo tayo ini sa online nga format. So, meaning mag-online, gani ang ambot sing ganun na dito sa website or sa FB page. Kag pwede man sa text or call. Kaya wala pa kita nag face-to-face, no? Okay. So, pero So far, ang atong enrollment is syempre limited, no? Pila man lang bala ang mga kauturan natin nga may mga gadget, no? So, understandably, mga ara lang kita sa 20% sa elementary kag sa high school. 20%? 20%, okay. no? Kag sa aton nga senior high school, mga 50% kita. Okay, daw mga adult. Hamtong na yung aton senior high school. So, kag ang number naton sa senior high, gamay man lang mo, daw mga 8,000 lang. 7,000 to 8,000 lang. So, ang majority of our population are sa elementary kag sa junior high school. Okay. So sa buwas Lunes, shift na kita sa face-to-face. Pwede na ang mga, yes. Face-to-face na. Oo, pero wala sa estudyante nga makakadto sa eskwelahan, ang ginikanan lang. Okay. Oo. Kag sila ina mapa-enroll sa ilabata, sa gamit na ang format. Kag, syempre, ginapaangot natin sa aton mga kauturan sa Bacolod, nga hindi kasulod sa eskwelahan kung wala sang face mask. Okay. Kag i-observe gid naton ang social distancing. So kinanglan hindi magpunong-punong sa gate, dapat 1 meter apart gid. Ma-adjust ang kada isa. No kay ma-comply kita sa quarantine, Balagsang City na sa general quarantine nga hindi kita pwede magdikit-dikit. So dapat maantat kita 1 meter apart. Okay. So may face-to-face na kita. Sang last week ya online to tanan. Pero may nabatian ko sa naligad sa imo, ma'am, nga siling nimo, pwede man ang aton mga ginikanan makakuha sang forms dira sa gate sang mga eskwelahan, i-fill up nila, kag i-submit liwat. Naginimo man na sang ginikanan naton? Sa buwas na nila i-submit. Okay, buwas nila i-submit. All others nga wala pagidya, ang all others nga wala sang form, wala kag mapa-enroll sila ya makadto didto kag ma-face-to-face enrollment na kita. Oo, nan. Actually, Action Boy, naka-pre-register na gitman ni ang mga kabataan naton sa January pa. Ining paghahimuon naton confirmation na ini sa enrollment nila. Kag syempre ang mga transferee na bala nga halin sa private, masaylo sa public, kaya kadamo isubong sa amo na ang senaryo nga ang sa private gasaylo sa public. Kag sa ibang nga eskwelahan ang nagasaylo sa ang mga graduates sa ibang nga eskwelahan, parin nabing junior high sang mga banwa nagasaylo naman sa senior high diri sa Bacolod. Okay. So would we expect nga magtaas pagid ang enrollment naton with this face-to-face nga enrollment naton? Oo, ginapaabot ginaton ina nga magtaas, no? Kag syempre damo kita nga mga reaksyon nga napatian sa mga ginikanan. So saling naton gani una kag i-educate dapat ang mga ginikanan, no? Para maintindihan nila. Gusto ko lang subong ihambal nga ang DepEd, we are the education sector. Kag sa kita nga naintindihan to na bisan ano ang sitwasyon. Education is continuous. Diba? Correct. Education must go on. Bisan graduate ka na gani. Oo, kasi sa anong sitwasyon, bisan may lindol, actually, Action Boy.
Isa may mga kalamidad. Ang edukasyon gani mas nagid dapat ara dira kay ginapaintindi mo ang tao paano mag-fit, mag-adapt sa sitwasyon na amo na siya. Okay. Oo. Sige. Ang enrollment actually is not much of a problem, no? Kasi may mga kapo siya magpa-enroll online. Magtawag ka, mag-text, pwede kaya makapa-enroll. Yes, pwede ka maka-fill up some forms dira nga available man sa mga gate naton. Kag subong may face-to-face na kita. So it's not so much of a problem sa pagtanaw naton ang enrollment. Dire kita ma'am sa klase na gid. Kaya amo ni ang daw mo ning problemahan sa aton mga ginikanan no. So definitely as of today, August 24 gid ang opening sang klase sang DepEd. Amo na sa subong, no? Amo na sa subong. Amo na sa nato, no? We are in a new normal. Ang subong, sa buwas na, basi maglain, no? Pero, ang DepEd, ginatindugan, ginanamon, we are so prepared to do it. Kung madayon ina sa 24, madayon ina siya. Pero, may pero, no? Kay, ang aton nga, sa legislative, sa Congress, sa Senate, why kita kabalo, basi may ari sila iduso ng mga changes. Correct, no? So, kung ano man na yung maagrihan na, syempre kita, sa gobyerno, masunod lang gid kita. Oo. As of now, yung basta mo na, August 24 dyan is the opening of classes sa DepEd, no? Yes. Pero, amo itong inambal ni Secretary Briones, nga wala kita sang face-to-face nga klase. Oo, kaya siyempre, ang una tayong intention is safety sang tanan. Oo. Kaya malo ka, ma'am, amo ni nakita kung problema sa mga ginikanan nato. Amo ni gani ka dapat paintindiyo naton man sa ginikanan, bala, istoryahan naton. Ang ila lang nasulod sa pinsar nila, ining online nga ginatawag bla. Amo lang niyang ila, amo niya, wala kami gadget, wala kami computer, wala kami sang, siling ko siguro, ang DepEd, makakagsindi mo na mo, nga wala ka mo, kagsindi mo ng DepEd, nga wala ka mo sang, sang gadgets. So, di wad, imo nas la module mo nga would suit sa mga tao, nga hindi kasarang magbakal, no? Let's try to talk on that, ma'am. Ano ning mga system naton sang learning? Oo. Kanami malakay sa subong ya, creative ang pamaagi. No, madamo pamaagi actually nga matudluan ang bata. So kanami action boy yung gin-invite mo ko di. Sa wala gadget, no, sa wala computer, wala internet, hindi ta pagpilito na iya nga magbakal sina. No? So, okay, ang gobyerno nato, ma-provide niya sang libre na module. Kaya namin, libre sang module naton, Action Boy, kay ginasulat ni subong sa aton nga mga teachers gidiriya sa Bacolod, nga contextualize siya. So, meaning, fit gidya sa environment sa Bacolod City. Okay. So, amo nang ginabira-birahan, ubra sa mga maestra subong. Okay. So, ambot mo silingon, ma'am, nga sa kada division, depende sa inyo ya kung paano ang inyong sistema nga nga mag-fit sa inyong area. Amo na? Oo. Sa kada division, depende na siya. So, kung diri sa Bacolod Urban, tayo may mga cases sa disang COVID, so medyo halong kita di. Wala kita face-to-face. Pero abi mo bala, sa mga probinsya dito sa Hinubaan, Kagapon, wala tuya COVID, siya do tuya ka tinlo sa palibot. So, why takabalo ba si dito ya pwede na sila yung mag-face-to-face. But of course, may minimum health standard nga pagkatumanon nga may face mask, nga may social distancing. Can they do that, ma'am? Kaya tinagambal man sa Secretary Briones nga wala sang face-to-face? Pwede. Actually, nag-meeting kami with mga liga, bala sa mga gobernador, mayor, sa nagligat nga Independence Day. Oo, correct. Nag-teleconference ka mo to. Oo. Dito yung ginambali nga, it's a case-to-case. Amo na gani. Nga pwede ya. Kung pahanugutan kita, sang IATF nga makaamo sila, pwede nato na iya ma-explore ina siya yung scenario nga. Pwede nga ang iban sa remote nga layo na git, maka face-to-face, basta i-observe lang gidya ang anong recommendations ng DOH ng IATF. Pero kita sa Bacolod ko mo, ari tayo sa syudad, open kayong aton nga lugar, so wala kita diya face-to-face, anay, kay mahalong kita. But Chakto, I think I got your point, ma'am. Nga inang, let's say for instance, sa Binukid to iya sang Isabela, abit, ito wala man to sila ya. Daw sa isa to abi ka barangay, may eskwelahan dira. Nga sa bilog na barangay, wala man niya sang kaso sang COVID, so they can do that. Amo na siya, no? Amo na siya. Oo. So, pero siyempre, maghalong lang yun, no? So, ang LGU, dila nila ma-i-control na ang palibot niya, di inang i-monitor, malang in and out ng tao da. Hindi kasi may makakadto dito nga may dalang amo na. So, kinanglan ang minimum
health protocol i-observe gid. Correct. Oo, mo na siyang importante kay ining wearing of face mask, social Yes, distancing. Amo nang dual ka importante kagang hygiene of course, no? Amo na mo importante nga i-observe naton para nga amo na malikawan naton ang paglapta sining virus, no? Okay. Mama kadto kita sining ginapahayag ba ni Secretary Briones. Nga daw may specification kita sa mga gadgets. Muna daw may gin-specify. Singko to ka hindi ko galing kwan eh. Hindi ko ya teki nga tao, hindi ko nakitsindi sa mga muna bla pero may nagamba sa kun ko mahal sina nga muna yung gina-specify nga ang mga specifications sa mga gadget do ka mahal sina uno. I don't know. Gani, oo, mahal din siya. Insakto na siya action boy kay kung di mabalik ko to ani sa module ha. Sige sa module. Ang module para ni sa tanan, oo. Kung wala ka gadget, hindi gid mo problema kay ang module is do it yourself. Amo ni gali ma'am no, istoryanta na gali ang kwan ining sa mga ang module para sa wala sang gadget. Oo. Kag para ni sa tanan action boy may gadget ka man or wala may module ka gid nga amo na yung pinaka-default system mo nga giya mo na mag-guide sa imo nga makatuon ka. Okay. Tapos, syempre, understandably, may iba yung nga makauturan kita nga may ara na gitban gadget na magamit nila. So, ano ko anay sa module? Kasi sa module, review wala ka gadget. May ara kita bala action boy gali nga ginadihon sa bunga RBI nga ginatawag. Radio-based instruction. Okay, parang subong radyo ining inyo, di ba? So, pwede kami later, may gina-develop man kaming design of instruction na nakaangot sa radio. Okay. Anong butsilin ko sila kung sa radio? Daw, dire ka mo ma-lecture? Ang mga maestra? Magamit kami airtime. Kag para malabot dito mga bata, balang wala sang gadget, wala sang internet. Mababasian nila. Nagkadlaw, ma'am, nag-abi mo na doon nakayuhom ko sinabla kay siling sang mayroon ko na batian nga sinya, wala man kami, way man ko computer. Way man ko sa radyo, way man kami radyo sa balay. Ningko sa 300 nga radyo, hindi bakal para sa bata mo nga makaeskwela. Gani, oo. But may will, there's a will, there's a way, di ba lang? Oo. Siling ko ano man, desidido ka mo pa ng kabataan nyo, kaya ahaw sa 300, ang 300 worth nga. May mga transistor radio, kita nga 300 lang, pwede na mo. Gani, Hindi kita kabakal sina para sa kabataan nga, kung ang radio-based din man, nga instruction, ang himuon sang DepEd. Amo na blang ako, punto, dira nga, di ko desidido kita, amo na hambal mo, if there's a will, there's a way. Yes, oo. So, una, action boy ang module, tanan ni Ara ginaya. Kaya may ginikanan nga nagambal, di ba, may virus ng module. Di, syempre, itinluan na i-disinfect. Syempre, sa umatinlo, ang ginikanan ni isaling talalang sa gobyerno. So, kung inasiling nato nga module, kung ni saya daw, hard copy ni saya. Paper, paper ni siya. Paper na siya. So, syempre siling ko, magbinuligay kita, ginikanan, hindi tapos isalig na sa gobyerno ang buluhaton, maglimpyo sa module, hindi matrapuhan sa ginikanan. Hindi naman, no? So, tira kita mag-imbitar, magbinuligay. So, syempre ang module, pag abot na, trapuhan na isang alcohol daw, or ano da nga, disinfectant, before na siya ipabukad sa bata na aring isa pagit mo ginakuha nila parte na sa inang module naton nga inang kuha na inang papel nya basi hindi man ang bata mo brush na hindi man ang bata mag-brush na basi kung ginikanan man ang mo brush na. Tikita mo na no sala na ginasang ginikanan ko nang para sa bata ubrahon niya pa. Oo. So subong bala action boy ginatudloan kita tanan no nga ang edukasyon hindi lang ni para sa bata, para ni sa tanan. Nga ang ginikanan must be mindful nga ang bata niya buligan niya magtuon, hindi niya kay dayaan niya ang pagtuon sa bata. Sala na iya. Oo. Niya para makapasar ka. Oo. Ang iba niya nagalaot sila bla sa grado nga mapa-honors gidang bata sila ko. Hindi ta anay mag-istorya sa mga grado subong sa bata. That is beside the point Ang unahon ta ang proseso nga makatuon ang aton bata. Nga siguraduhon tagit niya may ma-learn siya. Na amo na yung target sa subong niya. Akon bala ma'am di ang okay man ang honor nga ginalagas naton pero asa nasiling ko na bala ang honor mo no kung ano kada nga honor during your school days will not define your future mo. Yes, oo. Kadamo nga mga last section nga subong to kayo pa buhi. Oo. Ang tinindugan na mo subong gani iya pamangkoton mo ko wala lang anay honor
Oo. Wala nang mga recognition. Puson talang ng eskwela na yun. Parang Oo. hindi ta mabilin. Pag tuon lang anay, kag wala lang anay sa mga recognition nga ina, kay that is beside the point. Aha. Ang unahon natin matudloan ng bata, kag actually, yung DepEd, may ara kami nga assessment yang ginadihon. Yung ginastudyohan pa rin namon, pwede man gani nga non-graded lang anay. Mhm. Wala lang anay graduhay, tuon lang. Tapos, Oo. may ara na nga final assessment, gina pa rin wala sa AL. Oo. Kaya tagaan ka test, oo na. Mhm. Sa bilog to, isa lang nabi ka test, pag tagaan ka test, pag mapasar mo na, di ba promote ka? Mhm. Pag hindi ka makapasar da, di tuon ka anay liwat na amo na siya. Ina amang kon pa lang na recommendation pa lang ina. Hindi it's not hindi pa among ginahimo. Wala pa. Okay, ang assessment, ulihin na siya mo. So, sili namon, may ilan na yung assessment kay ato na siya agrihan sa ano pa lang, ano pa lang, work in progress po na siya, oo. Mhm. Oo, sige. Sige, so amo na siya. Ako yung kapatigi ko mo. Liko ining module ni, ining mga, kung sila boss man ako na nung ipanghatag na sa mga kabataan, I think i-design man na sa aton nga mga maestra, i-design man na isla nga bisan magbulig ang gitikanan, hindi ang gitikanan ang gaubras na kundi ang kabataan niya would be forced nga magtrabaho gid sa ilang module. Wala pa makita ang design, react na tao pa makita ang design. Hindi ba ma'am? Gani, oo. Wait pa Dapat makita. hindi ka mag-negative, positive lang, oo. Oo, gani. Gani. Kaya ini siguro mga kapag tanaw sin diri ini module na ton usually kay ti ang aton sa mga curriculum do hindi na gid man saya mga mga multiple choice, daw ay natas na sa mga amo na mga memorization na hindi ba ma'am daw hindi na mo nang ang aton nga curriculum na-notice ko na Dito sa Bacolod, abi mo, action boy. Ang ginagusto ko di gani performance task. Okay, kundi yung bata nag-study from home. Di kundi family project, nga bululigan sa pamilya, ubra. Di kay COVID ni pandemic crisis, di ba? Ano gid lang issue sa balay, di ba? Amo tambal mo kay na personal hygiene. Di tudloan ang bata maglimpyo sa iya kaugalingon. Ang iya nga performance task manglimpyo sa iya balay. Magluto. Mangin responsible sa balay, maghimo sang garden sa balay nga ginatawag ni namon backyard urban gardening. Okay. Di amo na. Diba amo nang imo nga performance so okay daw right masiling ko ang pag-eskwela sa mga kabataan performance based na ni siya. Hindi na siya sang daw madula tanan ni guro nga tawag naton nga bukis na siya do. Daw madula tanan na guro bookworm. So unang dumduma ko sa sang eskwela ko galakat ko dalan kay may gina-memorize ko musto dalan ko gagi kay do kapos i-memorize yung galakat ko dalan. Hindi na ni siya muna. It's more on performance na nimo. Da ka na i-assess. Imo gid ya ipangabuhi ang imo natulan kay ipakita mo gid ang kabalo ka na maghimo. Na action gid ya, no? Ano sa action bala? Action radyo, action. Action gid ya, himuon mo gid ya, no? Action gid ya, hindi lang hambal. Sige. Okay. So okay nakita ma'am sa ining module nga ano ni panawag naton sining nga module home-based. Learning module. Ha? Learning module. Okay, learning module. Do it yourself learning module. Okay. Magkadto kita sa online. Sige. Abi nimo ang siling nga specs. ang primero gid may nagahambal, may nakaistorya ko sini. Nya dra naton makita bala nga ti hindi na siya ang education is not fair to all. Is not fair to all kay ti mayo may mga gadget. Ang wala ya karon. That's where ang gasulod ang wala sang fairness na kay ting iba niya makasarang, iba niya hindi. Do mo na ginasiling nila nga unfair na sa mga hindi makasarang. So ano gini ma'am ya ang online? So pwede na yang sa isa ka klase abi butang ta grade 6 section 1. Pwede na ang iba niya home base ang iba niya gadgets? Hindi. Hindi na siya amo gali. Ano matabo? Ang ginahimo nato kun may data gathering kita. Kag abi mo bala action boy, nakita to sa Bacolod. Kadamo di ang estudyante daw ara sa 70% may gadget. Kay ML mo. May smart na kita mo mga FL. May smartphone. Ang smartphone may mga FM na amo na kay nag-decide kami nga mga radio based. Pero ari naman ang ginagrupo tani ang ato nimo igrupohon ta ang mga bata nga pwede maka-online. Okay. So isa na ka section ang puro na sila online kiti
ang ginapaninguhaan, taman wala face-to-face. Mhm. Pero abi mo, temporary lang na siya. Mhm. Sa mga panahon na siya nga hindi ka face-to-face. Mhm. Pero mag-abot ang panahon nga pwede nakita ka kadto sa school, no? May itudluan gina sa mga maestra nga face-to-face na. Okay. Oo. So, ang sabat tugay ni Secretary Briones pag meeting with our mayors and governor, siling niya, na bidang pamangkot yung ang equality, no? Or ano ba na? Ang resources ba lang ang maging equitable sa ila, sa mga kabataan. Kaya mo itong challenge sa aton nga mga leaders na siling niya, kaya mo na ilang taon nyo kung si una nga group ang may wala sina, dira ka mo masulod nga more or less ma-providean man sila. Aha, okay. Oo, nan. So may challenge man gali sa local government naton nga ti pareho sang iban to I think ang si Isko Moreno tos Manila daw mabakal to mga gadgets, may budget sila para ibakal gadgets, no? Para nga ipanghatag sa mga kabataan, ningko ti okay lang na yang mga dalagko nga mga syudad nga may dagko nga budget. Oo. Okay lang na how about ang mga banwa nga ti bigado nga daw hindi makasarang. Muna isang problema, no? Pero anyway, anong matabo sini ma'am sa mga kung may extra ako tapos may ara nga home-based nga module, may ara nga online nga module, duwa gid yang akon nga i-handle o ano, duwa gid i-handle mo nga module nga learning system? So, bali, ang mga teachers natin yung sagad sa online teaching, sila gina-handle sa purely online. Okay. Tapos may mga teachers man tayang sa module lang sila mag-follow up. So makita natin, so may 3,700 plus kita ka teachers. Kalabanan gid sa ila modular ini ang ila pag-follow up sa kabataan. Hindi online. Yes, hindi online. Tapos may grupo man yang pwede may combination mo nang hambal nga blended. May combination sa module ka radio based. Okay. Tapos may combination man sa online nga gid dyan, ng may online classroom kag module. No? So depende na siya. Depende pag hindi na sa skills ng teacher mo. So amo na may ara makita nga assessment kag survey sa mga skills sa aral ng mga maestra. Sino ang kaya online? Sino ang makakaya blended? Sino ang makakaya modular lang? Okay. So sila na ma-fit. So more or less, makita ang fit ginaya ang modalities ng teaching. Actually, mas-start na sa kakayanan ng teacher. Kaya mula niya kaya niya ma-deliver mo. So nakahimo na mo assessment sina ma'am sa kakayahan sa aton mga teachers? Yes, may ara na kita tanan. So kung lang tawo naton, tanan tayo nga teacher, actually kaya nila yung mag-modular. Kaya hapos malang kaya mo isundon mo malang niya mga sabat ng mga kabataan sa module. Tapos diri sa Bacolod, sa aton survey, abi mo bala, Aksyon Boy, 90% sa teachers sa diya, may mga laptop kag may mga gadget. Correct. So, pero ilan na siya personal nga mga gamit. Naghambal man si Secretary Briones nga paninguhaan gid sang DepEd nga ma-provide laptop sa aton mga teachers. So, pero tikita ta ang challenge sa procurement siya do na iya ka kadugay na bala. Kay daw may ara man ta budget naman sa MOOE hindi mo lang pwede siya magamit for that? Ang ato ni mo galing maintenance and operating siya dulo na iya kagamay o pila lang na iya ka percent. So ang ato ni mo isubong laban na nga paggastuhan niya ang disinfection sa eskwelahan, hindi pa lang ma-prepare sang hand washing facility, may footbath, may mga gadgets sa health. Amo na yung isubong capital outlay. Ang capital outlay, wala sang capital outlay sa buong mga schools. Bisa ng division office, wala capital outlay. Oo, hindi na pwede makuha nga pundos ang DepEd, ang pwede nga ma-assist sa mga maestra ta. So, ang central office, sila ang may capital outlay. So, sila na ma-procure kasi sila manghatag sa amon. Okay. So, para nga masunod nila specification na kay nga may specification gid si Secretary Briones Oo, insakto na siya, Aksyon Boy. Kaya ang gadget naton, may ara man nga low-tech, may high-tech. So, para makatudlo ka balaan sa insakto, may mga video ka nga ginapakita mo, no? So, kinanglan ang imo laptop, may video card man or capable siya mag-show sang graphics sa video. Kaya mga low-tech na niya daw, hindi na sila mayong sa video. Kag, para na teacher, ga-design siya video for instruction.
kung low-tech imo laptop, hindi ka kaya mag-develop video, nag-lag na siya, nag-hang. Di, maubos lang ang oras sa teacher, maugda sa teacher sa iya laptop po na mo na. So, kinanglan may spec. Kasi matapos lang klase, blaw, waya nag-lag lang ang imo computer. Oo. Di ko di makompromiso ang imo pagtudlo sina. Amo na nga may specs na ginasunod. Ako yung problema sa specs para sa mga teachers, no? Kasi I think DepEd can provide for that. Ang sa mga estudyante, Ang mga estudyante, kung ano yung ara sa ila, mas suit na lang na daya ang delivery sa ato teacher. Amo na nga, ginagrupo naton ang mga kabataan nga may laptop, ang mga kabataan nga cellphone lang. Kag atong wala na din. Okay? Isot mo na, syempre ang laptop na iya, kung viewing man lang yan sa video, why problema? sa low-tech, kaya yan na mag-view. Okay. Kay So, estudyante wala actually man sa viewing. viewing. Why sa online may test tada or why tada isang i-submit nga mga video or amo na? Sa online, may mga assessment na ginatawag na interactive. May nabalang kung pag-activity, ma-interact na dahil sila masabat-sabat sila i-send na nila. May mga amo sila. May ara man silang ano siya, mga, like for example, take home or homework na i-develop nila sila pala kay i-submit. Kung hindi kaya sa gadget nila nga muna, may alternative na siya. Kung hindi mo kaya video, so mahimo kaya vlog or ano siya daw, print publication niya bigay mo i-develop, no? Hindi yung video. So narrative yung imo ihimuon imbis nga video. May mga alternative siya nga mga project. Talaga TikTok na gin mo lang kamo Oo, lang tawa ba? Naga-TikTok na lang mo. Video na kamo yan. Maka-ML gadi. Oo, di ba? Ano ba ang spec ng ML? Ano ba ang requirement? Oo, di ba? Sige. Anyway, ining mga teachers na may nabatian man ko sa alin sa aton mga teacher, mga grupo sa mga manunudlo. They're asking tani nga may ara sila budget para sa ilang internet. Nga pa or sa data mo daw or nano pagkabutan na para nga maka-access ka sa internet. Oo. Actually amo na siya. Pero nga ako niya gani konsepto, gusto ko ya hindi kwartang ihatag mo kundi services. Kaya lang libre ho na lang bala ang internet sa tanan nga public school. O rin sa Singapore, di ba, may mga free wifi na sila nga provision niya. Okay. Amo na ginapangayo namon, di sa lang sa Public School Teachers Federation sa Bacolod, nagsulat actually sa President, sa Senate, sa Congress, sa DBM, sa DepEd. Kaya kung pwede, matagaan na lang sa free internet access ang tanan nga teachers. Dahil lang ma-register ka lang sa number mo online, may free data ka na. Okay. So, subong, hambal to the secretary, gina-workout pa na nila with the ICT nga matagaan sang free internet access ang tanan nga teachers. Kag amo man tali pati man local government guro makabulig man na. Syempre makabulig pero dako na siya nga budget ang Aksyon Boy. Na-recall mo to sang time ni President Gloria, may ZTE to tani nga dito sa Pilipinas, may free wifi. Atong CTE, NBN CTE, Hindi amo to siya tani nga concept. Kung na dayon to, ay tatay problema mo nakabug on na kita sa mga online tani nga mga distance learning. Okay. Amo na subong. So ina subong kabay pa ano na siya, ma-realize na ginaang amo sila nga concept nga may free wifi sa bilog ng Philippines. Bisan ato ka pa sa tunga dagat. Ato ka sa putok-putokan sa bukid na. Okay. Sige. Dali lang ipasulod ko lang nimo mga isa ka pamangkot sang isa naton ka listeners dire. Paano kuno yung mga private school? Kaya we're talking about DepEd which are public schools. Paano kuno private school siya? Amo man na sila daw amo man ang ilang. Anong nabala mo sina ma'am? So amo na actually may meeting kami actually was gali with all private school principals. So may meeting kami online lang sa Meet, Google Meet. All principals sa private school sa Bacolod, sa Buwas Ina, no? Inang tigra namon istoryahan, sila man actually maplano kung ano ang kaya nila maobra with their learners. So initially may iba na diyati, may mga manggaranon tanga private school. So daw nag-decide na sila nga purely online yun sila. Okay. Pero may mga pigado kita nga depende na sa masarangan nila. Ang number one nila actually nga challenge, Aksyon Boy, ang ilang enrollment. Correct. Ito ka damo ko sa laylos mo sa public? Oo, kasaylo. Tapos hindi bilang sitwasyon pa nga wala to kabayad sa private school, masaylo sa public. Kay atong inabayad na to tani to bala mo pa to pag COVID to, ay kabayad ang sa finals. Amo na si ko kaluoy sa mga private school tani nga kuano.
Kani bayaran gina nila ya kay may kontrata na to sila ya mo so sili ko gani. Kami sa DepEd kay ang amo niya pro-child gid ang DepEd mo no, kay right of the child ang ginauna ta. Wala hindi kami ka deny enrollment actually from private school. So kami ginabaton ginanamon. Sino ang may accountability sa private school? Siyempre atong adult nga ginikanan nga nagperma yang mabayad sila sa private school. Napamangkot ganing iban nga private school. Di man paano kami na makasukot? Sikuti, you exhaust the legal means na ilagso nila ang ginikanan para makabayad. Galing subong sa suktan na nga daan subong ang COVID, mabalibad mo na mo. Amo na. May muno alibay ang COVID. Oo, wala obra. Damo una wadaan obra. Siyempre, amo na. Okay. Sige. Ma'am, ang ining ba sa kwan sa di sa online nga learning nga kwan nga system naton? Kaya nakita ko bala pareho sa inyo sa kay Secretary Briones sa tong Independence Day nga nag-video conference mo, teleconference, whatever nga tawag naton dira pero I think it's video conference. Pwede mo na sa klase? Yang may nga klase ang mga kabataan dara ka konsert tanaw sa video. Pwede amo na siya, amo na sa himuon. Video conference. Yes, pwede yun nga mo sa tong classroom mo. Video conference. Ang ginagamit namin pag meeting is Microsoft Teams. Mo to bala. Di sa mga DepEd galing nakabakal kami na pinaka-account. Sige mo, tani na teacher, may account na kami maka-Teams. Galing kay amo ni siya. Requirements na ginagapat ang imo internet. Correct. Kay kunlaw ay ang internet mo, lag mo na gaburon. So, dapat ang infrastructure naton sa internet mapanamig gid para makaamo sila ang ato nga classroom. Amo gina importante sa tanan ang mga problema ang problema nga nakita na kun sa online mo ining internet access ang kwan bala ang quality bala ang speed. Ang speed actually sa Singapore yung ito problema kay ang speed sus ka layo-layo sang kanami saya sa internet nila. Ang internet speed to nila ya sus nakalayo ya sang diferensya diri sa Pilipinas. I think pag start gani sang Duterte administration amo nang daw patutukan pero until now daw wala magyap. Di ka ba pa we cross our fingers nga ma-realize sa gitman na kay gina-workout na nila subong. Sige. So anyway, amo na siya ma'am no. Ang aton nga learning subong ginatingwaan sa aton mga maestra nga everybody can avail of natabag naton nga education maka-avail kita. Ang inequality ang natawag naton parte ni sa mga gadgets may mga module man nga available para sa wala hindi makasarang amo na intindihan naton. Kay man na focus na lang sa kwan sa gadget kag sa internet do na focus na lang without thinking nga may other modalities which would suit sa mga tao yang hindi kasarang. Kag amo ni Bel Aksyon boy ako hambalon ta na lang gid. Ako nga ang superintendent makuhaw nga ang ako mga libro sa grade 1 puro law ay patugay isang sa module subong. Sa bukid man ko nag-eskwela sa Kabankalan wala man totoo na gadget. Ang sekreto sa edukasyon na mahal naton nga mga ginikanan diri sa Bacolod hindi actually inang mga online gadget. Ang sekreto is pag maabrihan ta ang paminsaron sa kabataan kag mag-open ini sa learning hindi ka niya ma-underestimate ang utok sang bata. Matuon gid siya ya. Correct. Dira tayo nagabank sa bata. Bisan tigado ang bata kung maalam siya, ganito niya gid iya utok sa insakto kung matutom siya. Ay, bisan ano na nga gadget later siya kabuhi niya mabakal niya na kay masarangan niya na kay na mauswag gid siya. Correct. Ang importante lang ang imo desire imo desire. Kung may ara ka man niya, kung may ara ka gid balaya siling naton, kung may ara kaya nga handom ya, may objective kaya, may goal kaya, kag gusto mo lang buto na ya, tanan niya kabudlayan, makuan mo ni ma-overcome mo ni tanan niya kabudlayan basta may ara ka lang ba naka-focus ka lang sa imo nga goal. Tama ka. Ang sekreto sila ara sa ginikanan kung paano niya gina-inspire na ginahiyahan ng iya bata. Minano pa na nga gadget sang bata, minano ka high-tech na siya kung daw na sa gana ya perdihon na siya sang perdihon na siya sang way gani nagbakal chinilas gani perdihon na siya Tama. Tama.
ang distraction sa gadget, subong grabe lang tawa bala hambal mo, naga-ML gani. Na, correct. maalam pa ning module ng mga bata nga naga-modular mo sa inang may mga gadget nga puro man lang nga na gaming ila obrahon. Yung isa may mga hindi pa nadaamong isa sa kuan, may mga hindi pa nadaamong nga ma-open da sila sa ila gadgets. So, so muna may guidance gisang parent dapat, may guidance gisang parent. So amo ning matabo, amo ning matabo mamo. May ara kita nga mga may mga modules kita nga which would need the guidance of the parents. Galing kasi sila sa mga parents na hindi tagani ka pangita. Way na tagani chimpo pangita sa tiligangon. Tapos hindi matud... Damo na bla? Damo na reklamo sa ipa. Gani. Ako nang siling ko, sa pagbata, sa aton bata, no? Dapat gipaminsal ta na nga ang una tagig nga obligasyon ang pag-iya sa bata ta. O, syempre na intindihan ta ang ginikanan maobra, di ba? Para mapakaw ng bata. Doon ang pamangkot, nga obra na lang gid balatanan ang pangabuhi tahaw. Okay. Amo na gani nga nag-fail ang pagpadako sang bata kay ang ginikanan nagpuro na lang siya obra. Wala ya ginbalikid nga may bata siya galing nga tagaan niya chimpo. Nan. So abi mo action boy, dako-dako ganyang learning ta sa COVID nga ini nga pandemic. Ginhimo gid kita liwat, gibalik kita sa aton original nga obligasyon bilang ginikanan nga Aryo, ulik daan ang bata mo, ibalansi mo ang imo obra, kang imo nga panahon para sa imo bata. So meaning, ang ginikanan nga nagaobra, nangita ka dito chimpo. Para na ang bata mo, matagaan mo atensyon kang magiyahan mo. Na hindi pwede ka puro lang obra, kang ialibay mo na lang na nga may obra ko. No. Ang bata mo is also yan important kay tawo na siya mo kinanglan niya ng imo chimpo bilang ginikanan. Na. Ma'am Areo, sa balik kita sa online, andre kita dalil ang ma'am. Ako anamian kung na sa imo nga mga kwan mga panumdum reminder sa atong supunan ko lang na siguro nga masiling ko bilang ang aton nga obligasyon sa kabataan is just as being provider importante first and foremost, sa parenting, gito importante na kayo. Parenting din. Importante, gina ya. Ma'am, ang problema sa, silin natin, istorya natin, ang problema natin is ang aton internet. Damo di ga message sa ako, no? Sa aton Facebook blog, kay ga-live kita sa mong Facebook, mamo. Damo ga message, nya daari na ko gani sa syudad, gani, galag pang akong internet. Anong matabo ka rin naman? Nakukuha nyo mo na, abi ga klaseng mistra, naglag ang internet. Sa pila ka area, ti ano tumatabo to ya ma'am sa naglag? Ma-adjust lang mabalik sila sa module. Kaya ang ginatudlo sang maestra, ara man sa module makita. So kung wala mag-meeting kami, gani ka-disconnect mo kami. So ang feature, ma-adjust lang siya sa iyang estudyante nga disconnect or nag-lag. So kung wala to siya yung nakasabat kay nag-interact sa assessment, no? Kada utod gulpe. Nya Roberto, why ka to yung kasabat, Roberto, sa pamangkot, Roberto, nya timam nag-lag. So may adjustment na siya nga, hindi siya mabuhinan sa puntos, o hindi siya masiro. Tagaan na sa kagayunan nga makasabat man. Basible kung amo na bala tuod bala nga amo na ako kasi masuggest kung wala na failure subong wala na failure kay everything everybody is adjusting sa bagong sa new normal mo. Wala na isang failure kay importante ang bata matapos niyang grade 4, grade 5 matapos sa bla. Hindi na blang 25 anyos ka nag-eskwela ka pa imo ya. Tama. Kanabi mo, Aksyon Boy, Aryo, nanamian ko to sa sabat ni Secretary Briones. Sa tabla pa pamangkot sa iya nga, are we really ready to deliver sa opening of classes? Kanami, namian, gigunang saludo, gigo to kay Secretary niya. Kung paminsaron ta lang, kung ready kita or hindi, kaya hindi kita subong mag-implement. Sa tiun nga mag-implement na kita, ang atong inugtudlo, hindi na siya nag-fit sa amo na nga tiyempo. Okay. Kaya everyday siling niya kadamo sa mga changes nga nagakatabo. And therefore, the best time to implement is now. Because we can never be ready unless we implement now. Amo na siya nagkasulod bilang konsepto sa education nga. Education should be continuous. Dapat wala na siya gani kautod. I completely agree kay bisan kami di ara pa kami gyapon padayon pangamon di adlaw padayon pa yung pagtuon mo adlaw may manabalan kaya. Everyday makip-pace ka diyan sa changes. Kung hindi bala action boy, maulihi ka na dayon. Amo na hindi natin gusto matabo sa aton yung kabataan. Tama. Maulihi sila.
ang millennial yung nga generation, hindi ni sila mabudlay magtuon. Kabalo ni sila mag-adjust ya. Oo. So, mga ginikanan, hindi tayo pangunahan ang aton kabataan. Nagaanta sila sa oportunidad magtuon, kay ma-adjust lang na sila ya. Ako nga ni ma'am nga ma-advise niya, kaya why na ta mahimo sa nimo kaya amo na ni siyang sitwasyon. Let's not be negative on these things, no? Tanaw naton, naslimo kay na balikan naman naton to if there's a will, there's a way. Kung may will kita ya nga aton kabataan maka-eskwela ya, may pamaagi gina siya. Pag tigali kung mag-start ka na sang isa ka bulaton sa negative na ganaan, you never achieve your goal. No? Hindi mo ganyan malambot ang imong goal sinadakon sa pag-start pa lang negative ka na dayon. Nalan, amo naman sila naton nga sa kada problema may solusyon. May solusyon. Kung wala solusyon, hindi na siya problema. Tama. So, tanan na yung problema, may solusyon niya. Ako yung kapati ko na, kaya kung wala na sa solusyon, hindi na siya problema. Hindi na na problema, kaya wala na solusyon. Tini tanan ginahimuan na isang pamaagi sa aton nga mga DepEd officials nga ang tanan maka-avail sa education which according to you kaga amo man akon papati is continuous process. Tanan ni maka-avail sang education nga matapo makakuha na aton kabataan bala maka-avail sang education. Gani. Hindi kita gusto nga sa siling ko na bala nga 25 anyos ng bata o pa siya ka-graduate. Kaya kung i-postpone nato, masigulang ng bata, bala ko pagka-graduate tao. Bisan gani sa wala pa COVID, di ba la Aksyon Boy? Ang mga dungol ginaiya. Oo Ang galumpat sa pader, galumpat ina sa pader yan. Bisa ano mo na iyang madungol gina. So, ang lantamon ta diya, ang mga majority niya nga mga willing magtuon, ang mga buliga naton. Pero tayo win-win siya nga solusyon mo. Kag ang akon gusto ipaangot sa mga ginikanan nga abi nyo, mapasalamat tayo sa dako sa gobyerno nga ginaulikdan gid atong kabataan nga makatuon. Kay una best, di ba? So, wala pa rin na usong eskwela Aksyon Boy, di ba? Itong una nga mga panahon. Sino ba ang mga teachers sa kabataan? Ang ila lang gina nga iloy kag amay. Wala iya sa gobyerno nga nagabulig Diba? Susubong iya sa aton present nga time, mapasalamat kita nga ang gobyerno nagapaninguha nga mag-ulikid sa aton mga bata nga mapatuon ini sila. Hindi lang may bulig ang ginikanan. Correct. Kasi wala lagi, di ba? Ang butsi ang ako pag ang edukasyon sa bata hindi tayo pagtugyan tanan sa eskwelahan. Tama. Hindi mo pwede nga ako muna bahala sa bata ako Part kita gyapon sa education sa kabataan, di ba? Gani, kaya pwera lang pala sa mga maayo, kasi damo man yung ginikanan nga mga maayo, no? Pero may iba niya pala Aksyon Boy nga ginhimo lang nila bilinlan sa batang eskwelahan. Di ko luoy sa mga teachers dahil kahimo yung mga caregivers sa ilang mga bata yayo pag yaya. Yung isang bata ko nang matapos sa bata. Kung ako isa ko ng bata, kung isa kung may diferensya ang bata, masilin sa nga anong inatudlo sinyo sa mistra nyo man? Ang pamangkot, anong itudlo mo sa bata mo? Amo na nga may pag-follow up dapat ang parent sa bata. Kag hindi pagdayaon ang pagtuon sa bata, hindi lang siya ang gatuon para sa iya bata. No. Dapat ang bata iya mapatuon niya, hindi kay siya ginadaya iyang pagtuon sa bata iya. Siya nagasabat sa mga salapton sa iya bata. Correct. That is wrong. Okay, may ara naka-concern mo nga masiling nga iba na ginikanan man lang masabat yapon ti sala mo na nga ginikanan nga ti sala yan na. Si imo na sala. Bata iya sinada. Kay gagin design na niya sang aton mga education officials nga ang bata mo maubra, ma-perform ti karon niya kun hindi ikaw yang maubra sila ti ikaw yang tudlo sa bata mo yang hindi mag-perform mo na iya sala. Gani. Why naman may mahimo ang mga mistra? Oo. Kag hindi kita magkahangawa. Ano, ma'am, anong test? May mga test. Ang laban ni sa hambal ko gani performance test ang laban nga test. Kag ara sa pagpangabuhi isang bata ina siyang mga performance so ara sa iya ko galingon. Paano niya malimpyuhan ilawas, no? Ara sa balay, paano siya maghimo house chores? Kay part tanan sang education, become a responsible child in the family. Correct. Kundi abi mo mahuligan pa ni ang bata mangin responsable nga bata sa sulod sang balay. Kay amo nang una nga target namon subong. Nan. Malipay ang ginikanan, sila kay mapilitan ning bata mag bed making, maghimo sa ihiligdaan. Okay. Maglimpyo sa iya kwarto.
manglimpyo sang CR, manglimpyo sang kusina nga wala na nila tuon na ginahimo, di ba? Kay malayas man sila kadto sa school. So pwede gali na nga abe video da ang inimo nga kusina da ko na i-video da abe, ha, kay para makita ta ko nahimo mo ang assignment mo nga magpaninlo sa kusina abi i-video da. Nabi tanawa ko sang kuko mo kay assignment mo inil cutter mo ang kuko mo tanawa ko bigay sang nagligad daw na pwede matamnan kamuti na ang kuko mo. Amo na siya. Sa mo na siya medyo sa amo na bin no simple pagtanaw. Amo na siya. Kung anong ginapahimo sa imo, i-prove mo sa teacher nga nahimo mo ang ginapahimo sa imo. Pwede gani na nga samtang ginahimo mo ka video ka nga ikaw hindi obra di ba no? May mo siguro ma'am no. Anyway, mula ni siguro ma'am ang aton nga conclusions ni is ang education continuous ni siya. O ay tamahimo, sigihon gini ang education sa aton nga kabataan. Sige na iya. So, it's for life. Education is for life mo. Correct. Kag ang aton nga DepEd officials sa mga disenyo man ni sang mga modules which would mga sakto bala sakto sa aton nga mga kabataan. So hindi mahapos masundan. So hindi ni siya masiling nga wala kami gadget, hindi may ara man module para sa mga hindi makasarang kay kinsindi mo na ang aton nga education official. May mga module man para sa hindi makasarang sang gadgets. May mga modules man para sa may mga gadgets sa mga mahina ang internet. May mga modules ni tanan nakita na ni tanan nga problema sang DepEd, no? So ginahimuan na ni sang pamaagi ginahimo na sa pamaagi para nga ang tanan maka-avail sa natawag naton education. Amo mo na siguro ka simple. Amo na siya. Sige. Okay. Ma'am, salamat gid for your time. I know it's Sunday. Pero kinanglan naton sa aton nga maginikanan ini. So again, I would like to emphasize, Monday pwede na face-to-face nga enrollment. Pero observe gyapon sang proper sang health protocols naton. Wearing of face mask, social distancing, kagang hygiene importante na siya, no? So pwede na makakadto sa eskwelahan, pero ginikanan lang. Ginikanan lang. Ang kabataan hindi pwede madala. Hindi lang pagdalaon, para hindi magdugang gutok tada eh. Yeah, tama. Para hindi magdugang ang gutok kung dalawang pang kabataan kung gutok na, mahala mo lang sang dinagyang na da sila gyapon. Ikaw lang bitbit da sa mga requirement. Anong dalawang nila mag-enroll sila? Tiyang ang card, no, kung nakuha na nila, kung wala pati kuha nila na yung card. Tapos may aral na sa mga new entrants ang birth certificate, pero kung wala pa sang birth certificate, kasun lang, no, kung saan ulang may dako kang chimpo, may mga personnel makita ma'am during that time nga maka-implement sining social distancing. Oo, may ara na sa gate nga daan nga mabantay. May isa na big school tagani may schedule na sila nga hindi ka siling tunga, no. Okay. O i-check na nila sa ila school nga pagkakadtuan kung basi may schedule pag inyagin buta nga first grade 7 subong adlaw. Grade 8 subong adlaw na siya. Pero kung small school, wala problema kahit i-jutay man lang. Kag atong naka-online register, kag atong na-confirm na sa text or phone ang ila enrollment, hindi na kinanglan magkadto sa school. Okay. Na, para nga, at ato na lang ang wala nakapa-enroll. Mayara, pag daw niyang problema, pag kung ga online ka bla, gulpi lang brown out, tapos gulpi mo kabalik ang kuryente, daw maguba, basi mga computer na mga problema. Mga problema, wag man actually mo, that's beyond our control na yan, no? Ang mga brown out gulpi muna sa. Ma'am, ang brigada eskwela gali ma'am ya, kumusta? Oo, tama. Ang brigada eskwela na to, tinasugod man sa June 1, no? So ang aton nga brigada eskwela, ang pinaka-konsepto kasi ni is of plan balik eskwela. So ang preparedness gyapon sa opening of classes sa August 24. Pero hindi na kadto mga estudyante sa eskwelahan to prepare sa school? Hindi na kinanglano, no? No need to go to school. Ang aton sa mga ginakampanya sa aton mga partners, ina pa lang basi pwede sila makadonar gadget, no? Bisa second hand. Basta nag-function pa, pwede na nila i-donate mismo sa bata diretsyo. Or sa school na. Okay. Oo, amo na ginapangayo namon. Tapos may iba niya nga partner nga nag-offer sila training para sa teachers naton, mga online training, mga amo sila. Okay, sige. Ang bata ko. Iba naman yan. Ang bata nyo ko daw email, donate na lang. Mag iban ko nakita nga partners namon ang ilagi donate mga foot bath,
Okay. Hand-free nga sanitizer na mga amo na. Sige. So, disinfection naman, oo. Sa start ang brigada eskwela, tayo, ma'am? Nag-start na to sa June 1. June 1 nag-start na. Oo. Pero kita sa Bacolod, may formal launching kita virtual man gyapon sa Martes. And Alas this 9. coming Wednesday, 16. Tuesday. Tuesday, June 16. Sa Tuesday, oo. So, gina-invite makamugay namon mag-join sa amon. Virtual lang na siya. Sige. So, Ma'am Sales, salamat gid for your time. Salamat gid. I hope nga tumagin-ikanan. Kada ako, may parents orientation man tayo, no, for other questions. May arakitas na? Oo. Bisan sa division, ma-message kami ng ila. Pwede kami nila ma-message sa amon nga Facebook page. Damo yung naga pinamangkot. Oo. Sige. Kag paagi mo sa atong PTA President pa na kay Sir Wendell Villone. Naga-meeting ako na sa ila kag nagapaangot ako sa mga explanation. So, pwede man sila kapamangkot sa ila Presidente. Sige. So, ma'am, salamat gid for your time kag happy Sunday. Blessed Sunday to you, ma'am. Blessed Sunday man. Kay salamat, Aksyon Boy. Sige. Mga ka-aksyon, si Dr. Gladys Amilaine Sales, ang aton nga Division Schools Superintendent sa siyudad sa Bacolod. For other questions, may araman nga parents orientation, dira ka mo pamangkot kung ano ang inyo mo pamangkot, partes ning bag-o karon nga modalities nga i-implement sa aton sini nga Department of Education para ang aton kabataan padayon nga maka-eskwela. Okay? Sa mga private schools, may ari man sila. Sa Monday, kung ma-meeting man sila, kung hambalan man nila, kung ano yung ilang pagsulundan. Happy Father's Day daw. Mag-greet pa Happy Father's Day. Opo sa 21 pa, no? June 21 pa, Jay. Kabalo ka na, hindi ka man father. Anyway, happy birthday sa kay Cisco Biola Baloyo Eras, celebrating her birthday today. Daw na birthdayhan kagabi, sige lang. Cecilia Alvarez, good morning. Kagadro Kenesia, may aga. Marico Nalabansas, my classmate. Salamat. Happy Father's Day kuno. Sige, thank you. Sa tanan kung Father's Day man, happy Father's Day, no? Sa tanan nga nagpamati diri sa aton subong, salamat gid sa tanan nga comment dire, noted gid ang inyong mga comments, no? Ginabasa ko ni actually galing kay ang time naton alang-alang na. With that, mga ka-aksyon, kita sa masunod nga Domingo, ginaton nga pagpangalagad gindulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee available sa tatlo ka variant. Ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free nagagamit sa natural sweetener nga stevia. Wala nang pasaka sa blood sugar. So bisan may diabetes ka, pwede ka gid sa Dr. Alfred's sugar-free nga variants nga green coffee. Be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kaysa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Ginarekomenda man naton ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Nagabuling ni panubo sa risgo nga mag-Parkinson's kag Alzheimer's disease. Nagapanubo sa risgo nga matapikan kita diabetes. Mayo pa ni sa aton atay. Nagabulig sa aton nga weight loss. Mabakal naton itanan sa sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos S, Lopos Mandalagan, iban pa nga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Dr. Alfred's Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Sa masunod na Domingo sa Kapehan sa Aksyon ng Yalagad, Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!